Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol magasunod sa dili gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman maparangka naman tagpanamati, region-wide, mga palagad kita sa 11 ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw, Martes, Petsa 11. Martes na mga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kinandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sining kapagdulong sa pinakaulihi naman labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapolisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Ang aton sini mata kagdulungan oras sa kagabi ng aton sini nga patrol 3 na para patrol kay na panagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman iwat nga bantayan kagimolsuhan na matamat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ana naman nga mga eventualities.
from where the action is. Para si Action John Diaz ka mag-responder, back-to-back sa atong nga piloto, Action Nani Kirao. Ang atong mga pagbantay, monitor sa pinakaulihiman nga mabalita, update sa nasyonal kag international, monitoring center sa Action Radyo Bacolod, boylog nato ng puwersa ni Action ang Defensor. Updal magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar, back up diri sa atong nga IT expert po naton si Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, maging kabuylog manato ng puwersa ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kinanda na inyo sinagatang kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa labilin, isa ka oras, 19 minutos nga pagpangalaga ninyo para tuntunan. My God, I hate trucks. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Una kabayan sa aton sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton siningalawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Much more on this. Ang Evergreen Herbal Capsule, may 7 ini ka mga ingrediente. Turmeric, tugabang, barangay, amarguso, wheatgrass, barley grass, of course, vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang nga mga butika diri sa kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental. Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. More information, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Sa cellphone number 0910-126-4595. Pagitaon lang si Doc Crispin Hico sang Evergreen Herbal Capsule. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Radio. Ang ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, makabulig initap na nga makaangkon kita sang bato o kung ginatawag nila sini nga kidney stones. Inibangon sa kada inomo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, naganami ang imo sini nga pagpangihi. Nagatinlo ini sang aton urinary tract nga ginatubuan sang bato ukon kidney stones. Ano pang ginahulat nyo? Para mapalayo kita sa balatian nga kidney stones, mag-inom adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol. Ang ini mga bahay sa ato sininga pagpangalagad, as usual, ginadulong man sa inyo sa kalawan sa Santon Plaza Valawel, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plaza Valawel, maayo para sa may mga allergies, mga katol-katol sa panit. Santon Plaza Valawel, isa kapahid, dula ang
Katol-katol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Isipo na marasan sa inyo sining nga Manilo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:45 na. Manaya-naya ang dalagan subong sa atong sining nga panahon. May mga porsyon sa atong probinsya nga may paggulugalom-galom, no? Pero ang butlak sang haring bulan nagapadayon kang nagahatag kasanag sa palibot-libot sang aton probinsya sang Negros Occidental. Thanks God. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:46 na. By the way, buot na namon ipahibalo sa aton nga makaksyon ang aktibidades for this month of February. Way labot sang Valentine's Day. Ang bulan sang Pebrero, ginakabig ini nga World Radio Day activities. Sa mabot nga Pebrero 13, magapagkidayong kita sa tawag nga World Radio Day sa diin pangunahan ini sa isa ka motorcade nga magasugod ini sa Dalan San Juan at tubangan dira sang Negros Press Club kag ang katapusan nga kadtuan sini motorcade amo ang Pahanokoy Gym sang barangay Pahanokoy. So sa mabot nga Pebrero 13, alas 10 ang aga, may patigiron dira nga misa sa Pahanokoy Gym. Of course, may arat dira kalingawan after sang misa. Alas 11 ang aga amo ang program proper. Fellowship sa 50 ka mga senior citizens sang barangay Pahanokoy. Amo na ang ginatawag nga pagpakigbahin part sang radio nga aktibidades sang World Radio Day. May ala kami dira gamay nga pulo pagkaon, gamay nga kasadyahan sa mga beneficiaryo 50 ka mga senior citizens dira sa barangay Panokoy. Pagabot sang Pebrero 17 tubto 23, mayara nga exhibit sa SMX North Wing between sang Vikings kag Sperry. Opening sa mabot nga Pebrero 17, alas 13 na sa hapon. Pagabot sa Pebrero 29, tingog kag handurawan awards and induction sang KBF officers for the year 2020-21. Magasugod din alas 6 ang aga hasta alas 10 sang gabi. Ayos! Samoy na ang kasadyahan kag kalingawan part sang World Radio Day. Print, broadcast, and television media. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi ka bayan sa ato, sa nga pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasari dara Nakson GA Esteban Building, ara dara ng opisina sang Life Extension Clinic. Adara man mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo mo sa aktuali balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. So ang vitamin D3, amo ni siya ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang nga butika, ilabi na sa tanan nga brand sang Negros Grace Pharmacy.
More information, ikayong nawas, dulot sa vitamin D3 sa labis tensyon. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dana Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Night Patrol! Sa siningaman sa ato, sa Braga de Check, tang ato sininga Patrol na 3 naman na patrol, liwat naman aton kamustahon. Hibaloon ang sitwasyon naman sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Sayang naging promesa, magatutok siya sa likod dira sa Police Station number 1 sa mga kabulakan sa diin dira ginadagsa kag dira ginadisplay ang mga nagkalain-lain nga mga bulak naton in preparation sa Valentine's Day. Tatlong tulog na lang Valentine's Day na naman. Basta Valentine's Day, tradisyon sang Filipino, sa mga nagapalangganay, sa mga nagahigugmanay, ang pagbakal sang bulak. Bulak nga tanda sang pagigugma kag paghinampanay. Baw, doon nagaproklamar lang sa barangay ba? Ibaloon ta ang presyo sang bulak, mas temprano pa, para may ideya ng aton nga mga lovers. Kita mo si GM gahulat gisang presyo kabulak kasi niya sugod pa lang after sang report ni John. Amat-amat na ko mapreparar para ibakal bulak ang ihatag sa akon pinalangga. Ay, see. Pero sila nila dapat hindi lang Valentine's Day, February 14, kung pwede lang adlaw-adlaw Valentine's Day. Diba? Si mama mo, pwede mo mamatagaan bulak. Diba? Hindi lang kasi lang sa naganubiyahan na, ya. Sa mag-asawa, pwede mo mahatagan si mama mo bulak, tanda sang imo man nga pagpalangga. Galontang sitwasyon sang kabulakan sa Report Observation live ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo, Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon John Diaz sa report. John, may kami. John, pes kami. Bulaklak, bulaklak. Kaganda ng mga gabi akselereka. Gayo mo man si GM sa imo ba? Abi ko, abi kong kanta mo nga ang bubuka ang bulaklak. nga naman tayo ng titirada mo. Imo ko Wala na, okay na wala tulad ko gani. Kaya base mo man ang timbre mo akselerek na. Gani man. At sakto gina sa mong bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna. Ano ang talaga sa itong nga magkaksonarik sa mga balagyaan sang bulak karon nga gabi. Okay. Okay, ang aton nga magkakson basta na makibot sa mga presyo sa mga kabulakan. Makita na rin natin na laing nga mga itsura kung nabi mga size ang bulak at surerek. Pero ang presyo sini perteman ni ka makilibot kaga makapartindog balahibog kina mga presyo sa surerek no. Sa nga mga kabulakan. Anyway, kami din sa likod bala sa base center. Amo din siya ang bag-o. Kung nabi naligad pa nga tuig dari na sila nagabrigya sang bulak. Kalabanan gid no. May mga other than mga bulak may pag sa mga baligya nga pang Valentine's of course. Okay. Pero hindi na na pagintaw na yung mga bulak para sa patay kay Valentine's. Hindi pa wala para sa patay, hindi sa buhay nga bulak. Sa mga pangbuhay tayo nga mga bulak. Kung may mga bouquet nga ginubra karon nga gabi taom sa nga mga ano na sa bouquet? Ano sa bouquet? Paper roses. Paper roses. Kaya tsura ito paper man. Pero pila na siya ka muna. Ang isa ni Kabilo, tag 250. 250 bilo, isa ka stick? Isa ka stick. Mahal ba isa ka stick? Doon ang isa ni, sobrang ni pila? 1 dozen isa. Kasi ko, 1 dozen times 250, nagan to 1.5. Mga 1.5. Wow. 1.5.
Mahal-mahal ba? Mahal naman. Ano sa paper rose? Paper roses. Kung nakabook ni siya nga 1 dozen ni siya, 2.5 ni siya. Pila kadlaw malaya na? 2.5 ko nakabuke. Oo. Pero pinakadlaw malaya. 5 days na. Wow. Kung mo 2.5, 5 days lang na. 2-5 days ang tubig, malaya. Tubig ng gigani. 5 days ang Japon. Tubig. Okay. Kaya siyempre, hindi maginiya magdugay. Kung hindi ka kabalo magatipan. Correct. Okay. Pero din panalin, ma'am, ang inyong nga supply. Manila. Bagyo? Manila. Bagyo. Bagyo. Okay. Bagong abot ni kaya nakakarton pa, no? Bago ni, na-delay ng flight. Na-delayed pang abot. Ato. Dapat Hopefully, may mag-iingat. nga ni Baligya. Why na coronavirus? Why na coronavirus, no? Donut. Wala. Why? Wala na donut na yung virus, no? Wala kami na donut. Why na donut? Subong, may nagabot. Gani. Ang 1.5 ko nung ang 1.5 nga bilis ang bulak ko no, isa na nakasako nga bugas ang equivalence na. Gani. Ano piperosis man eh? Oo. Violet. Ako na muna Nagabi kagamay. na kay Toto Rebilo lang preya salas. Kung 1.5 ito, pwede ka makalit sa kasako bugas. 1.5 nga pula. Paper rose. Ito meaning ang sunod ng box ni sa mama, paper rose sa tanan. Ano iba? Iba-iba na mix. Amen. Nakuha na gali dyan, nakuha na gali, naputos na gali. Hindi kayo bagong abot sa actionary. Dahil pro what naputos na saya. Oo, pag-abot na putos na sa Naputos na doon, na-impake, nakadaan nagli. Yes. Ano mo, basta mahal ka mga bulak. Napapaplastan na siya, no? Mayroon dito, may sunflower, ang paborito ni Yanni Kirao, nga nag-monitor ko lang niya gabi. Sunflower na miya niya. Sunflower, sabi ba? Tapos bilang bilog sa sunflower. 250. Grabe, no? Mahal, magkaliba. Pila ka to sina na? Hindi, isa lang kabilog ako sa direct. Ano ka dako ka sunflower naman? Bita naman ko bisang imo Ara nga sa video. Facebook Live na naton. Oh, sige be, ka to delay gamay. Ara da, sunflower. Do ano, isa kayawong, ang kadako, ang kalapadon niya. Isa kayahong? Oo. Why da bulak nga tapulanga? O bulak nga santan, why da? Ay, hindi ka mga malalon, tiri na bulak, no? Ay, so sabi mo, exotic mo sa mapagkaon pang tapulanga kang santan. Ay, lagsa ka lang kitas na. Gani. Lagsa ka lang kitas ang bulak nga tapulanga kag bulak nga santan. Oo. Amo na ang kwan sunflower, kagagmay mo na pila. 250. Buka mahal man ba? Mahal gani. Actually, hindi ka rin magtandog kay dollars. Inis na. Galing ko sa mga nagahigumana, ano na ng 250 man. Gani. Ari may rose, no? Ang rose, I think tag 100 ni kada stick. Oo. Ano na nga rose, bukag na kung bukol pa lang. Bukag na rin siya, no? 100 din, no? Tag-80 lang subong, pero na siya, 13 to 14, na 100 na niya. Tag 80 pa lang subong. Di ba nagahilapit, na pa nagamahal? Samtang, amo ni? Samtang nagahilapit, nagamahal siya. Gani. Apos tigali, kaya ginabutangin sa karton. What is African Daisy? May African Daisy, kamo wala. Gerbera lang. Jodera na lang. Okay. Jubera, klase na sang kwan, sang Isa na sa klase. Daisy? Class A. Ha? Class A. Class A sa Daisy. Oo. Tapos sila na siya. Sa 50 isa. Per stick. Pila? Okay. 50 pesos per Sus stick. Marius Sip. Ano na siya? 50 Equatorian pesos? Rose, tag 300 lang. Ang bilog? Bilis ang Say bulok. ako. Actually, Eric, may isa sa isang rose, panawag nila Ecuadorian rose. Ano na sa kulos na puti? Pula man gihapon, Pero, ang kamahal pero may na. puti, magaling ka may pula, pero dako ni siya nga version. Pila ang bilis sila? Ang bilog, 300. 300. Sa kabaw, kamahal-mahal man gyud. Victoria, naman nag-ubos sa 300 to 250 lang ang dollar. Ang binilog, yeah. Din ba yan? Ang Ecuadorian, available lang sa Manila. Dinadeliver lang, Dre. Langwa lang yun na, bali ang tagiya, dito ka dito sa Langwa. Pag yun na. Para magbaka lang. Kasi kung magpo-shipment ka, mamahalan ka pang dito. Okay, pero tara nga tayo ng rose, regardless of the color, be it pula, puti, ano ganun, lady pink, Ng baby pink, Pusha pink. pusa pink, ano na pink, no? Ang pusha pink, Pomelo pink, Pomelo pink, white, red, red ng baby pink. baby pink, tanan 80, no? Pero kung expected, pag-abot 13, 14, Grabe man, no? 100 pesos na. Worth Ano it. yan, ano siya panawag nga bula? Kung moms. Mams. Ang moms pagkabalo ko sa barato, gidya. Pero subong niya, Pesos. 30 pesos per stick. Sa
Hindi naman na magmahal. Amo mo lang 30 pesos. 30 pesos. Per ang stick. siya. Okay. Malaysian moms. Ara sa babaw, moms, ano kanina sa babaw? Malaysian moms. Malaysian moms, ang menos to nga. May petals at nga. Pila na siya? Pariyo lang. 30 pesos man. Pila? Okay. 30 pesos ang moms ang sunirek. Aba. Ano na siya nga bulak, yo? Paper roses. Paper roses. Amo itong kayo sa Sa 250. 250 ang bilog. Ari siya, ma'am, ano na siya gani? Gina-design siya mong Para sa... mga dead na no? Mga dead max na yung hindi niya pang-design. So, muna yung mga common ninyo, mga flowers, no? May mga roses sila, may mga moms. So, kung magpabouquet kag sunirek, patigid ka mahal. Okay. No, tag 1.5, no, ang pinaka-barato mo ko is 1.5 gid siya. Nga Gani. pang bouquet mo sa direct. Ang binilog mo, Oo. magbakal ka sa isa kabilog, nalik pa ihampak pa si mo balik, magbakal binilog. Grabe. Hindi ka na magbakal, no? Oo. Kaya kung magbakal ka na binilog, natin isa, pero todo ng taon mo ang isa kagamay nga bouquet niyo. Oo. Pwede mo naman bakal sa kung tunga sa ako bugas, kung may barato-barato nga bugas, isagi ka sa ako eh. Gani. Mabakal mo na ang paper roses na rin panawag yan, pero kung ang ganar yun eh, pwede mo sa papel ka magawa mo sa amin eh, no? Puerto, no? Okay mo na kanta yung paper roses. Ay, kalain! Ayo di purma. Ako na di ba kanta? Pag-amati ko na kanta mo. Tuod. Ay, gali. Oo, tumim na kanta mo. Grabe ba? Ito naman ako kanta na paper roses. Ah. Ati amo ning mga... Ano nang the violet? Ang colors ng bulak? Ano nang ngalan sila sa bulak the violet? Amo sa paper roses. Ah, okay. May ilan niya color, paper roses. May violet, may light pink, may sirigig nga pink, may lavender, na may mga color i-address na rin, no? Isang paper roses. May nag-inabot rin. Amo tong isa rin ka-type ng rose nga perti kamal kay 300 to 350 giling bilog yun sani. Bakal mo ni chocolate na mo ka mabakal, no? Ang imo dara marne kilaw nga sunflower nga kamahal niyo. Oo. Tag 250 gilang sari. Pero may plastic naman. Pero perti gini, tagpila lang kadlaw sa rek antes nga 5 days ko na. Depende sa pagkatipani mo. Para mapatahong. Gina pa rin tayo sa aga. Na-delayed. Di talaga yun, nakanugo. No, ano ka na dyan, ano ka na Ano, aeroplano kung barkong isakyan? Ano na aeroplano o barko? Aeroplano. Aeroplano ba? Aeroplano. Pagid ang Canadian Rose, no? Canadian Ay, Ecuadorian. Rose? Di nalina sa Canada? Sa Canada? Hindi. Sa Ecuador at sarap lang. Sa Baguio, sorry. Sa Dangwa. Dangwa? Hindi bang Dangwa mo ng lugar tapos Bagyo ng Dagsa mo ba? dagsaan sa bulak, oo. Oo. Tiyan mo na galapit ka na galapit ang kwan action dyan. Ano pa nasin gani? Ang Valentine's Day, amat-amat maglisaka hilana at bilis ang bulak dyan, no? Gani, mahal nga gamahal. Actually, ang presyo sa mga bulak tamo. Dri, binaligya, oh. Makon mo na wala ang mga rose, kaya ibang pagit nga mga bulak. Actually, ibang gani mo ni Unas. Sadto sa ang dapat sa may plaza, amo ni Unas siya sa abre pa na reaction na reka. Ang mga nakabaligyan sa bulak ko, kalit kahit hindi kita mo sinakaramo, wala ang nagapinamakal ka bulak. Rason ko nga mas temprano, pag posible, sarado na sila, no? Tuod, no? Amo na guro nga iban magbakal ka bulak to, di praktikal ka na lang gid lang. Oo. No, mas mayo pag guro kun bakal mo pagkaon kay for example, mabakal ka bulak abi nga isa ka dosena. Okay. Pilang bulak 1.5. Bakal mo pa pagkaon ninyo sa restaurant na bayad mo. Gasto kami mga 1,000 man, amo na bin pinaka minimum nga gasto nimo sa reka. Di pila na 2.5, di mo pang Valentine's mo lang na. Nako mo na lang nga presyo sang bulak ang sa mo sinapermi ang imo naman nga madangtan nga ako na mo magasto. For the sake of Valentine's Day, pero may agiliban na nga nakapipara na. Para sa restaurant. Meron iba nga na ginapreparahan ng daan niya? Oo, para sa istorya ito pagkagabi sa may lagon. Hindi preparado. Kita mo bansil sa may gabi, ha? Oo, bansil ito saya. Oo, bansil ito siya. Base ito sa kabalos ang presyo sa bulak, kung may nabakal, o may malakang kilman sa bulak, para makabalos sa liwat marikap kita. Presyo sa rose, no? Nagadalagan 80 pesos subong. Di ko magbakaw ka subong, Martes.
Merkules, Webes, Biyernes. Alabot naman Domingo kung subukan magbakal, tag 80 pa. Pero kung sa Biyernes or Webes ka na magbakal, nagadalaga na actually 100 pesos ang kada stick 3. Ang dosena, of course, 1-2. Pero kung ipabukay mo ang rose, may design na siyang additional, nagadalaga naman siya 1,500 pesos actually na erect. May moms man nga tag 30 pesos, kami ara di tag 3 sin nga moms. May carnation actually nga bulak, ang presyo sa tag 40 pesos ang kada sanga. Okay. Ang Astromerium tag 200 pesos ang kada dosina, tag 20 pesos ang kada stick. Okay. May isa man ka mahal-mahal nga bulak ang ginatawag Lilium o Stargazer nga nagadalaga naman 350 pesos kada bilog action erect. Grabe nga bulak ba? 350 ang bilog? Para sa Ecuadorian Rose, 300 to 350. Pero iniyang Stargazer, 350 giri ang bilog siya. Ang 350 nga ini, may tatlo ni siya kasanga. Oo. Naka-brand, sana sa black ka-stem, may tatlo na sa kabulak, action erect. 350 na siya ang bilog. Pero gamay na siya. Nasulod na sa daan sa may plastic lang nga transparent para makita mong sulod. May lain na nga color, may puti, may alaman color nga purple, may alaman pink, action erect. Damo-damo sa lain color? May alaman na lain nga color. Damo kang pilihan nga color? Damo ka pilian, depende actually kung anong gusto mo. Kag anong imo konsepto, bala sa imong bouquet, kaya mayara man yung lain-lain ang concept nila mo, mayara gusto nila colorful ang ila bouquet, mayara man yung bouquet nila gusto nila surrect nga, isa lang yun ka-color tanan, puti lang yun tanan, pula lang yun tanan, yellow lang yun tanan, depende man na ito pa rin, yung mabala sa suksukon mo kabayo, pag nabot ng Valentine's, kung pula, bot silingon in love ka gid, plangga mo gid siya, no? Kung puti, ti bot silingon importante buhi. Kung puti, si Spire. Kung pula, aratsada. Aratsada. Kung si Papang Nixon pa, waswas ko numay, ariyan lang kung mais, importante, wala Malaysia. Wala Malaysia. Namuna na tirada. Alam na kung color gray, wala lang Malaysia, no? Wala Malaysia, Pero si Action JM, pagkabalo ko, color puti na iya. Puti. Yan na guruya, Kwan, si Spire. Hindi, importante buhi. Importante buhi. Importante buhi. Ang na yung boto mong... Ang lain luya. Ha? Ang lain luya. Di ba kung luya sa? Ay mo, yung tinggit na, lulusya. Tatadyo yung hallelujah doon, no? Di ba yung spark, bro? Kasi may manukan country dire. Okay. Subong kadagsang tao, supposedly, no? True the wakit may nakakaon, no? Inadi mo to, man importante buhay. Kaya ito ginala ako diri ang country, actually, tayo ang doon sa liban ng mga baligando ay magkakaon. Alam mo sa sweldo mo. Biyernes pa man. Alam mo na, guro nga pasalamat manigtanan nga may mga uyab ni. Ito yung Biyernes, kadlaw, Valentine's. Todo na timingan na wala dyan nga ang Biyernes, Valentine's Day 14. Timing mo kay Biyernes, di pagka Sabado, may klase, no? Gani kag timing na, hindi ba na pwede makapanood ng ibang mga private company sa Sabado? Kaya may bangko, tiklabanan na with lang suldo na Biyernes, gid man na. Gani. Iganar ginitanan, damo na nga kung gusto nila mag-enjoy Valentine's. Kato sila sa GNG, ito kami sa kapak. Ato sigurado, tapos mo kaon GNG, may dalawang kagidya. Dalawang kagidya sa kulit, may giveaway sa GNG, yung special na yung question ti ang GNG katag mo special nga gift. Gani, pagkabati ko to may 1 pack of assorted chocolate. Pero tibot ringon, makagasto ka to may mga, hindi maguro magamboy sa kalibo, maybe dito, kaya puli, at chocolate. Hindi ka naman preparar sa inugayad, inugatag mo si mga nubiyang at tsokolate, no? Laban. May inugatag ka na do, araw do pa simple, kaya pagka bill out mo, may doors kamot mo, gali atag gulpi, ay, do regalo lang. Di sige yan, makakuha na idea. Si GM na prepara na siya makakaon ko to sa GNG. Makaon to sa... dahil ko to sa kaon sa GNG. Siya lang gasto, basta ako lang chocolate. Maano ko masaperon. Masaperon ko to siya sa Biyernes. Gani. Damo na nang preparata na. Sigurado ko Biyernes nagsakin ng tao si Limnan kasi kalanaan. Tibo
table by table na pares-pares para mong Gani? amo na yung siling ganap ginadala ka ng sitwasyon. So kung Oo. ikaw nga wala ka pares, Oo. ang pinakaimuon mo dra, ngita ka na daan doon mo. May Yan. kita mo pa, importante, hindi ka ito maka-OP, bla? Importante, Pero hindi ka pares. Ay, importante, hindi ka magbingkong sa Valentine's Day. Oo, okay lang na ang imo personal, mamba ka wala ka upod. Basta di ba po balo-balo nga sa Valentine's Day, bingkong ka. Pawala Kailan lang. na imo madangtang na action na ka lain sang buot. Oo. Suya kag dumot, dala sa mo pagito. Pawala ka lang. O, pawala ka lang. Kung Oo. may doon ka da, para doon hindi ka kuno bingkong. Oo. Nga samtang nagapurupungko ka sa lamisa, nagkakaon kabi isang chicken skin, nga ginloto ni Ricoy. Oo. Ay, na, okay na. Okay na, no? Oo. Basta may upod ka lang. Correct. So, hindi mo gibla mabatsagan nga malamig ang imo nga Valentine's. Oo. So, ti mayo ginang nga patimaan action na reklam. Gani. Anyway, muna ang presyo sang mga bulak dahil naman sa balagyan gid mismo sang kabulakan isak ano mo na tundiri sa nawa ang mga magbakal mga bulak kung tuyo kinila magbakal Oo. bululigan man no nagabaligya dari sang bulak sa nabek kag dari gito day ano i-patronize ang nagabaligya bulak nga legal sa likod sang base center no Oo. kay ti ang mga taksyon diri naton nga nagabaligya sa monitor sa sakso radyo permi Gani. nga dari man sila mabulig-buligan sa makagulugan araman sa kamo matsempo nga makagulugan sa sila doon lagko action direct na Oo. tiyan mo na depende sa desisyon mo kung kinanglan mo kin mabakal bulak available ang bulak ikaw na lang kwarta mo na lang hindi. Oo. Anyway mga kaksyon na aray tayo aray kita sa may area sang Burgos dari sa may barangay 10 pa na din no barangay 10 ang alagyan duga PSM ang Oo. mga balay tigin pangguba na natigali no Oo. Naligay po ng semana. Kaya no, matiluan kang malapad-lapadan ang dalanon para naman mga patigros ang pagpinlo nila sa mga dalan action Erika. Sa ito naman ka-aksyon, abantayan ka ron nga gabi, antis magtakop ang action firing line. Ato naman ginbaliktay sa naman ka by-bus operation. Ang adlaw do kay ibig kung wala illegal drugs o kung persona madakpan bangod sa illegal nga droga. Todo. Ang CTO nagkasama sa ulo apon-apon. Si Kernel Binyas na nabuot gid man naton. At ko man sila na-recover. Simple nga numero lang ang nagwa. Numero 3, 2. Wow. 332,000 pesos na naman worth of suspected sabo action erect. And magkakasama mga pinag-consultasyon sa balibad sa sulat sa magkakaroon kidnama kami magkakasama na ba dapat yung matay sa tinamana sa mga pagpangalagad mga besta magikan dari sa kabulisan doon nga separado nga bahay sa operation game patagay sa sulat sa magkakaroon kidnama mas problema sa seto sa 4,000 kapesos sa balaw sa Saskatchewan Cebu na recover sa mga kabulisan detale sa iban pamaksong balita mabatihan sa mga pagpangalagad sang action night patrol na may kita ito para magkakasyon sa inyo mga paglagaw sa Biyernes nga siguro doon kinaton nga wala kita maginabatsag nga masket ang ato ni mo magkakasyon tinluan naman ang aton nga kolon ang imoon magbakal kang magamit o kung magtumal sang super fiber tandaan mga kakasyon na isa sa balason sa pagtugagid sa balatian sa tonlawas sa among paguyang o kung ang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagba sa higko sa tonlawas sa may dako nga papel sa pagubas sang aton immune function ang dapat imoon simple ginamang mga kakasyon papasupon kag pasan nyo kon ang inyong immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang super fiber the fast acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines gano'n na pala yung magkakasyon bakala sang super fiber mahimo ini bakal mismo sila klinikan hamtang sa JS7 building dalan Lagson sulat sa Bacolod Rakta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz Pulis sa Action sa Bacolod Action Radio Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action John Diaz sa The Yabet Live Report sa Patrol 3 ang sitwasyon kag of course sa bilis sa mga bulak para sa Valentine's Day at least bisan paano may mga ulo adiya na kamo. Di more nga nagahilapit ang Valentine's Day, di more nga nagamahal ang bulak. Balikan na si John Diaz sa kalokompleto nga detalye sa headline duwa ka mga bypass operation ang natabo diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report ni Action John Diaz ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Karami sa imo sining feelings kag ka-relaxing sa isa katasa sang kafe kung nag-istorya kasi mo sini barkada.
Mas naganabi ang iyo sa tigabanding mo, mes, kag nangin masadya kung sa kada higop mo sang mainit nga kafe, samtang nagaistorya. How much more kung ang kafe nga inyo ginainom, healthy coffee, pareho sa Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa soya, santons, kag malunggay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Una ka ba sa ato sa Pablagat, may kabidira si kay Maninoy Maing, kagay Maninay Chari Salvacion. Tayo matadara si Mami Elsa Veri, si Brad G. Dilag, kag si Toto Buknoy, dara sa La Carlota City. Pamilya Makalipsay, dara sa may pait relocation site La Carlota, ginatamyo ka mo ni Christine Hinevaya. Tamya ko dara ang akong anak si Aisa Joy. Nagapaurok-urok siling ni Maria Elina Di Eret. Sakay Ma'am Joanne Valiega Magalona, dara sa Barangay Utso. May gabi dira sakay Barangay Kapitana Joanne Valiega Magalona sa Barangay Utso. Eden Medina may gabigid sakay Alan Castro. Kami ako dara si Pamela Diquito sa Kawayan. Nagapamatigid sa imo kadagabi, idol yagid ka na, sir. Siling ni Melka Tumbos Makalalag. Salamat gid sakay Davey Minor, sakay Sister Roda Magbanwa. Kag sakay Sister Dolor Magbanwa Samson. Dara sa Barangay Baliwagan, Banwa sa San Enrique. Kapaurok-urok kita pamilya Magbanwa, kag mga pamilya Castillo. Sa Silay, Shotting Boys, kinatamya ka mo ni Richard Deriquito, Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Sa mga Dungganon Boys, may gabi, Toto Revilo Lamprea Salas, si Toto Christopher Boyet Vergara and family. Nagapaurok-urok man si Nanay Ramona Kahuraw, Leia Rizaga, ginatamyaw ka mo ni Teresita Urita Kahuraw. Advance Happy Valentine's Day, you friends, Jolinda Famoso. Alin kay Sally Antique, o kon Auki Di Sousa. Sakay Alex Swing Torian family, sakay Inday Nimia Piadotse, sang Barangay Panokoy may gabigid, sakay Robbie Rosmi, sakay Kagawad Peter Maymay Noble and family, watching from Pangasinan. Tamya ko nandara ang pamilya Talinto sa Barangay Ilihan, Buenos Aires, Maaw, Bago City. Alin kay Mansel Kitola, sakay Kenneth Valencia, check attendance lang. Pamilya Nangan, alin kay Raz Nangan. Ang panamyaw. Kaparok-orok si Jinjin Sulatra, Miko Bermudo, Rekrek Montenegro, sang La Carlota City. Alin sakay Ding, Diring Ding Ding. Action Eric Kapareyo ko lang na name. Diri kami sa Barangay Kabug. Barangay Kabug, okay. Si Joanne Valiega Magalaw Nagali sa Kwaniglia sa Barangay Kabug Ninglia. Oh yes, so. Kapaurok-urok sa Action Night Patrol. Hindi man kompleto nga biya kung hindi maka paurok-urok pamati. Again, sa kay Kenneth Valencia, may gabi dira. Kapamati, ginsubong mga drivers sang truck, samtang nagapila sa Central Victorias. Ang bana ko, hindi gid magpaulihi, pamati sa imo. Drivers sang truck, Berto, Gritsin sa Barangay Singkang, Rosie Lisa T. Apurado, Anagatamyaw. Sherilyn Oro Javier, mayong gabi, watching from Quezon City, si Akisha Jade Magbanwa. Sa Singapore, ara si Jenny Osiser, si Mabel Villanueva Varan, gapaurok-urokid.
Tami ako nila ako ng mga anak, si Jorel Dulaca, Vency Marie Dulaca, Toto Butch Dulaca, sa ako sini nga mama, si Elizabeth Dulaca, kag akon duha ka po si Jerry Kent Dulaca, kag si Baby Junior Dulaca. Alin kay Cheryl Dulaca. Watching from Maao, Bago City, Rose Amar Salazar, mayong gabigid. Tanan nga taga Sitio Baez, Barangay Yubula, Carlota City, labi na gid Mr. and Mrs. Leman Ignacio, kapamati gid sila ni Maybel Villanueva Viran. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan, Mira Flores, Cagcuales, family sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Cabangcalan City. Tamiya ka mo ni Engineer Emmanuel Mira Flores Cuales. Shout out lang sa pamilya Malaka, alin kay Jam Mangguda. Sa mga taga-barangay Talok, Bago City, happy fiesta sa pamilya Dulaca. Cheryl Dulaca ang panamyan. Sa kay Toto Edwin Pineda, Toto Edwin Pineda, happy listening. Si attendance man si Miarfi Harena, nagapamati man sa atong sininga pangalaga. Romo Pasaporte, alias Calvo, ara man gapaurok-urok man. I-check ta na ma-report na gikan sa ato sa mga correspondent na report live gikan sa may Northern Negros, Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon Roger Gote, Plan number 3 sa report. Jeremy Gabipes kami. Yes, aksyon na may gabi sa tumang aksyon, mga balita gikan diri sunod sa kare sa aton man sini pagbusisi sa batter entry kag kun ano bala kaundan ba. Sa sini gabi aton sini ka diskubrihan nga pila magi ka mga balita nga balang opisyal sa batter entry sa kapulisan. Ayo di purma. Grabe ang ratsada mo, Napiyo. Napiyo. Nakaganit mo. Tingala ko na yung imo nga palabor-labor kag paglaid-lahi kayo nakaganit, ha? Bili ba? Sino naman naging biktima mo? Huwag yun sa kasalbar sa mo, ha? Sa kasalbar kay nagpaluy-luoy ko siya mo. Tiluoy gisa mo. Tiluoy gisa ng katag gisa. Masa may mo. Nadalagit na sang paglumaw-lumaw ko sa akong mata. Lumaw! Lumaw ito sa imong galito, Roger. Yabo, dari ito isklibot. Buisit! Ayos ang live mo ba? Bili ba? Isawa, nalaman lang siya daw uloy na artista lagi nagmayabla. Gani. Lagi kami, pigando gid. Kaya, hindi magkapatay nga pigando ka kaya yung mga spatos ginig lang pero may kumintin ina iya. Maintain. May ara kag sa wala mo mintinado ng kahinis ni, no? Ay, bisa magkainano ya. Wala na mangutang to sa Siba Store sa Kiwi, basta importante. Kini. Bili maging kasi mo. 40. Kaya wala ka na maayo ang trap sa dais mong. Ba? Kasi kung may pangoon daw, ka-inspire ka ginaman mo. Leka, mo nakakainak sa direct daw, medyo nakapahuay-huay man ta. Kaya wala nga daw, subong daw daw for charge man bla. Ikaw pa ya. Ate mo na nga kinanglan man, nga may ara man siya nga tawag nga pag pulo-puway. Piyong-piyong kaglog-glog nagmay. Pagbugtaw sa gabi, medyo lambiyong manginagmay. Para nga may kabin nilalag ko. Ayo di purma. Muna na yung tirada, ya. Ayo. Sila pa si Roger Guti ba? Hay. Roger Guti pa ya. Perti ka ngayon sa akong siyang Levi's nga kinatag sa akong ni Sir Philip kinalong sagay ba? Kulas dayaw kay. Ayo di purma. Ano ka, tibunog bagi akong buli mo. Lani. Daw buli niya ka virgin.
Ay, Diyos ko. Tatawara sila. Pati bulit nila Parisan mo sa pulo shirt nga may tatak nga sa radyo nga naga-yilo-yilo pa. Sus, makakita sila sila mas sila bujer kung way ka lang sawa basta kay sadya na kita. Hindi way ka mo. Berti Bili ba? Ito may mo sa liko kasi ang imo na nga pag nanasa, hindi na pwede makalusot sa akon. Gani man Kahit budlay na. Possible kung mawaslikan. Ayo di purma. Ayos sige dyan. Balita ta. Wala kita ta. Ay, puwerte. Namuya man tayo. Was. Balita ta. Ay, sa ka wingman actionerit nga ginreklamo ko precaution driver nga iya sining nga baterya duwa ni Quilog. Kasi pitin plate pero naturo pang dancing isa ka tricycle driver nga ang iya siniya nga sunod na sa baterya wala na sang lock bala o na kakas na ang lock sa sulod na sa baterya niya. O sa iya battery compartment kaga dito rin ba doon nga kulang nag-iisa. Giparecord mga alas 10:40 tak na sila mga aga ni Familo Kakiputan. Dito ni Kakiputan. Vivas, 48 anyos sige edad kaga residente ini sang Lakanon sa Barangay Libertad sa Ciudad Sing Escalante nga suro sa iya sila pagparekod sa tapan sa kapulisan mga alas 2:45 ang takna kahapon aksionerek samtang inisya nag-drive sa iya sila nga wingman nga 10-wheeler truck sa iya sila nga pagbiyahe alin sa Ciudad Sing Escalante pakadto sa Ciudad sa Bacolod pero pagabot niya sa may Ciudad Sang Sagay mayara nga naga-overtake sa iya o kung may-ara nga sinya sa iya nga ang iya siri nga baterya o kung iya siri ka Alberto di pagkabot yan sa may sinda uso nagdulog man siya pero dito na ibadawaan nga wala na ang isa ka 17 plate nga battery sa iya siri nga truck. Huwag sa kabalo ko na wigit, kung kawat, kung ano. Pero amo na yung iyagin pa-record nga, wala nang isa ka baterya sa iya sila nga salakyan. Mo na ang silig ko, base ko na wigit to, kaga, o kung kawat man, pero naka-start pa man siya. Kung silingon, nga base ko na wigit, kaya kung, ano na yung dalaga ng salakyan, guro, nadalaga sa lakyan, aksinere, kaga ang baterya na detach, kag nag-aandar man siya, basi kung hindi man siya mapatay, no, kasi di krudo man. Gani? Kag natulupang dan niya lang ni, kag ginsugiran siya nga mo ina ang natabo sa iya siya nga sa lakyan. Nga may isa pa ka baterya nga nabilin dito, diya mo na lang ito yung gawid. O kung mo lang ito nabilin, ang iban, ang isa wala na aksyonere kag ini gagin parekod sa pansang kapulisan. Sa dugang naton nga balita may reklamo sinigid lamang nga gabi kay Mar pasado las 8 taksa giresponderan sa kapulisan. Ang isa katawag atensyon sa pulis o sa barangay Tanod sa barangay Tinapaan tungod may komosyon sa may sitio Luyan sa barangay Tinampaan sa diin nag-away ang mag-asawa. So pagabot dito sa kapulisan ang asawa subong ari din gapalikod sa pulisa kay gusto siya mag-akusar siya ba na priyabana na lagyo tungod gasalo sa report ginkuga ini siya kagin sakit siya siningabana ti kaso ini nga violation against women and children o konbausi ang ini nga kaso nga iya sinigay gapasaka ang yaban na nga tigin lagas kito sa barangay Tanod gisubong man sa kapulisan pero nagpalagyo na inakilala ini kay Raymond Sabihon 20 o kung mga 30 anyos ang edad kag residente sa Chicholoyan sa barangay Tinampaan Ciudad Sang Cadiz. Ang tagreklamo naman aksyonere kaya hindi na pag-mention pro 25 anyos edad nga asawa sini may bata ni sa aksyonere nga isa kabilog. So subong ara ginatipan sang Women and Children Protection Test ang amo nga tagreklamo.
Sa dugang paginaton nga balita, isa man ka tagreklamo diri na record sa kapulisan nga ang iya sining nga sarakyan ang gingamit sa sining inablos pero wala gid makapauli hasta subong. Alas 4:40 gid pa-record naman ni ani batos-batusan ka-Inglet, 52 anyos ang edad, may bana kag residente sang Dalan Kabahog, Barangay Zonto, Siyudad sa Cadiz, sa iya sining pagparecord sa talatapan sa kapulisan nga sang nagligad nga Enero 4, ang iya sining na-discover niya nga iya sining nga sarakyan, isa ini ka Hyundai Accent nga sarakyan nga may plate number Foxtrot Alpha Charlie 2794. Kag ini ang ginhulam sa iya sining inablos ginsakyan ini halin sa diriman sa siyudad sa Cadiz pakadto sa may siyudad sa Bacolod kay kuno makadto sa BPI pero suro sa report ini inablos nga si Anton Roa upo na iya sining partner nga si Flor de Lisa Tuanson ang wala na makita o kundi naging makontak sa subong di February 11, 2020 subongid nga tempo wala naging dinikag missing naman ang iya silakyan kanigi pa-record ini sa taratapan sang kapulisan. Sa katapusan nato nga balita alas 7:45 antak na sang gabi sige lamang nga gabi ipa-record sa isa ka driver sa series bus nga ang iya sining nga unit ang ginhaboy sang bato kag nabuka gid ang kristal sa may driver side malagay wala man siya masamaran ipa-record ni Renato Rotante Ramo 37 anyos sa edad kag ini siya ang may asawa residente ini sang Hacienda San Isidro sa Barangay Bangkiruhan sunod sang Cadiz no sa iya sining pagpa-record sa kapulisan, may mga alas 7:25 sige na mga gabi, Pebrero 11, samtang nagamaniho, ini siya sa Ceres Basa, na may ba number 5399, na sa diin, nag-travel siya rin sa siyudad sa Bacolod, pakanto sa siyudad ng Iskrante, sa mag-abot din sa Mesina Sirhing, Barangay Luna, na permig na niya, ang among Ceres Basa, ang ginhaboy sang bato sa wala may bulaan nga persona, kag nabukagin ang kristal diri sa may driver side ayon kag na damage tumagay nga giparecord na lamang ini pero wala man sang natabo nga mga napilasan may katanan sini nga insidente o kon pagpangbato sang pagpanghaboy sang bato sa sini nga series bus samtang nag-travel action ereka. So far tayo mga tumatulong nga report mga balita mga informasyon diri sa may siyudad sang Cadiz. Iwat nato tamiyawagin si Kapadre Diaz kay Mr. Jonathan Diaz. Mayong gabi. Kag tumagmahal sa kay Toto Joel kay Gina Iva Sangko. Mayong gabi. Kay Migo William Priesta kay Parang George Gonzaga kay Ma'am Jenna. Na nagapabatigin kag subuman sa akong nga amigo kag utod kinuogin si retired SPO4 Lando Alvarez. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa balita na sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat aksyon Roger Gotib Theriabet live report gikan sa area sang Cadiz. Ang police report ni aksyon Roger Gotib ginadulong sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule para sa kompletong management sa inyong liver detox. Mag DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound sa negatino sa tusining dugo kagatay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May gabi din sa kay Inday Judith May Barayoga. Sa mga Barayoga family dira sa
Valladolid si Chay Payang at si Nong Jerry Barayoga. Sa mga Barayoga, pamilya sa Panokoy, kapurok-urok mo na mo. Si former kagawad na Barayoga. Sabi ako si Kapitan Chad Feria, kagawad Jofred Sapanta, Police Major Romeo Vargas, Geraldine Regala, SPO for Jerry Rombines, Engineer Joseph Impultorio, alin kay Action Percival Villamor. Jeremy Ato Salazar, maying gabi. Sa Nisha Compound, especialmente kay Amboy Gapaurok-Orokid, alin kay Heidi Hipoleño Tugunon. Sa kay Melka Tombos sa Macaralag, maying gabi. Sa kay Inday Janel Hosal Hayuna and the family, happy listening. Sa mga tagapait na Carlota, pamilya Lunedas, alin sa Singapore, Yeye Di Lunedas. Kami ako nara sa binalabagan, si Jenny Perez, Jerry Kaninay Nita Pilaes, Toto Jenny, wala kita da, sino Jomari Pormentera, Bao Perti. Sakay Inday Marjorie Bolontati and family dira sa Florenceville, sakay Ding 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 Ding, sakay classmate Noel Tumangan Ostras, sakay Sir Jericho Halandoni, o yung atong sininga City Treasurer dira sa La Carlota, baga purok-urok gid si Sir Jericho Halandoni. Kamusta na si Inday Christine? Kang may gabi dira sa imong mga kids sa Sir Jericho, kapaurok-urok gid siya. Dara sa Nonico Binalbagan, nagapamati sa aton si Nobly Neki Jake, Toto Francis Billion family. Dara sa Minuyan Morsia, si Philip Laurente, si Miarpi Harena. Gapaurok-urok. Ito si Toto Neo Cordero Aliangan, si Panoy bago kapaurok-urok. Ara sa subong sakwan sa Dinasaglis Davao. Puertis Toto Panoy, no? Katawhay sang life yan. Toto Eliserio Yulo, dara sa Kabangkalan, may gabigid. Pamilya Solatras ng Masbil Cuvay, Magbanwa sa Yungke Street. Rick Montenegro, kapaurok-urok gid siling ni Kit Kat. Sa kay Jose Eugenio Noble, o kung sa kay Tutong Noble, ba kapaurok-urok man? Mandra kapag purok-urok kay Tutong Noble. Kag sa bilog yang pamilya. Sa kay Cheryl Dulaka, mayang gabi, watching from Dubai, Heaven, Miles Macaro, advance happy Valentine's Day, sila ni Federico Pacheco Untalan. Sa kay Marlon Sikinya Cañete, Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton and family, Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipe and family, sa kay Tuto Clark Tampipe, dara sa Gardenville sa Division Barangay Tagob, happy listening. Watching from Dubai, Ralin, si Jocelyn Kalamaan, check attendance lang. Sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ana Castellana, si Raymar Hicano Halasgo, bao nagapaurok-urok gid pamati ho. Kami ako dara si Nene Eva Harovilla, alin kay Simeon Ronquillo ang panamya. Maluisa Hipana, shout out sa Robit family sa Dubai, from Arnel sang Valladolid. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, sa kay Madam Grace Fuss and family, happy listening. Sa mga Dulaka family dira sa Talok, advance happy fiesta na sa inyo, ha. Nagapamati sila sa kang nagapaurok-urok sila, no. Siling ni Maninay, Nene, kampanya. Yan ako na yado, ginakataro, sila bangin Maninay, ginakataro si ihado mo, pero nagaratsada kag naga-arangkada. Good PM, Action Rex, shout out and more power to President Rodrigo Duterte. Basta Radyo, Aksyon, sili ni Chad Emmanuel Maapni. Ba, dumahuya man ta ba? Salamat gid sa mo dila nga pagpaurok-urok, no? Pamati sa Action Night Patrol Program. Sa
Sabi ako si Isabela, si Jonel Talio, Rojan Orbita, Margie Bulhano, Abelardo Leocario, Tessie Facturan, Pundot Garzola, sakay Jeneline Sabio, sakay John Erlan Tiao, Erning Rialido, Bulhano, Nobles, Alvarez Family, sakay PO3 Minard Tropa, sa mataga Isabela Pienpia, sakay Police Major Captain Ruben Pajarito. Halin kay Ate Bulhano, sang Isabela ang Naga Tamiao. Sakay Toto Alden Fiel, kay Mr. Ruilio Hilem, ang presidente sang Comrade. Bono nga para pamatig sila. Mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, ha? Kapamatig sa aton, mga OTTG taxi driver. Hinahinay lang sa pagmaneho. Halit sa report ng aksyon na Roger Gutib, si Stephen Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon, Stephen Presquito. Sa report, aksyon Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric. Yes, aton balita alin diri sa siyudad San Carlos. Kaya isa naman ka kasong robbery agin na reklamo sang isa ini ka dalaga. Kaya sa diin na nagatrabaho ini bilang isa ka customer associate sang isa ka kumpanya diri sa siyudad San Carlos. Ang sa diin ang ining nagreklamo, kilala nga si Queen Kimberly Escanilla E. Oscares, isa ini ka dalaga kag 28 anyos ini, isa ka customer associate sang isa ka kumpanya, kag residente ni sang Carol Street, Southville, 2 Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Kasi din personal ini nga nagreklamo sa aton kapulisan nila pinadiri sa theft and robbery section nga iya ginaligar nga ining iyan mismo himata, no? Ang amo ang nagkawat ang iyang mga gamit kag nagkalain-laing nga mga gamit kag kwarta sa sulod sang iya panimalay ka sa diin na nakuha ang isa ini no ka iPhone cellphone nga nagabili ini isang 15,000 pesos, mga bag, ining mga t-shirts, ini mga pantalon, ining bracelet, no, nga ang isa ka wristwatch nga Casio Gold nga sa tiin na kag 30 ka mga 20 ka mga bed sheets, no, kag iban pagit nga mga gamit nga sa diin nag-abot ini tanan sa balor nga 150,000 pesos aksyon na Eric nga sa diin nakilala nining sospetsado nga iya mismo himata nga sa diin ang amo nga sospetsado kilala ini nga si puwersa ini by the way aksyon Eric nga ginakuha sang iya mismo himata o iya pa ka isa nga ginakilala ini nga si Julius Escanilla E. Oscares, 25 anyos ini, wala sang asawa kag wala man sa trabaho, kag residente sa Ngendrina Street, Barangay 5 ning Dakbayan sa San Carlos. Kag sa diin na dugay na ini nga ginimo pa sang iyang ining iyang suspetsado ang amo nga pagpangawat sa iya panimalay nga nakit-an pa mismo sang iyang mga tiyo nga ginkilala ini nga si Carlos Escanilla Jr. kag ining si Julius Escanilla Sr. nga amo ini ang nakita sa suspetsado sa pagkuha sa sining nga mga kwarta kag gamit sa iya panimalay. So gani karon ang among suspetsado pangatubang ini sa kaso nga robbery sa ginareklamo sining among biktima. Sa karon ari sa Custodia San Carlos PNP ining suspetsado para sa pagpangatubang sa among kaso. Gani una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kinaksyon na Stephen Presquito live report dara sa San Carlos City. Balita na aksyon Stephen Presquito, ginaduro naman sa inyo sa kawasan Santon Plus Herbal Soap. May antibiotic kapang depensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Santon Plus Herbal Soap, epektibo batok sa mga katul-katul, arikis, punggo, darap-up, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika.
May gabi dira sa Mapisan, aktibo nga Chief of Police sa Station number 6, my good friend Elmer Bonilla and Company. Sa mga taga Police Station 6 na, may gabi ha. Sa kay Toto Nelson Magbanwa Jr., Pamilya de la Torres ang Balugo, Granada, kapamati igid subong kami sa Bago City. Alin kay Mark Saison de la Cruz. Good evening, shout out Walk Walk Boys, Banga Patio, Valladolid. No, puwerte ba? Yung mga Walk Walk Boys sa may Banga Patio, Valladolid. Dira naguro sa teritoryo ni Juan, ni Toto, Larry Concepcion ba, sa may Banga Patio. Kailangan mo na yung Banga Castro mong. Banga Castro, o mapanorte ka, ang sunod siya na Banga Patio. So sa mga Walk Walk Boys na sa Banga Patio, never walk, just drink and walk walk. Ay na kay Evan Kilain. May gabi dala kay Totoy Evan Kilain. May gabi idol from Davao sa kay Sean Mark Mariano. May gabi dala kay Toto Sean Mark Mariano sa Davao, Halong Kalanda. God bless you. Ali sa report ni Aksyon na Stephen Presquito. May banos mga report si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Traffic accident nga nagtranspire sa dalan sa Hacienda Igpanulong, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Alas 10:15 sa aga, Pebrero 11, 2020. Involved dire ang isa ka itom nga Honda RS motorcycle kag ginamaniyo ini ni Reggie Florendia Itopas, 48 anyos, may single kag residente ini sa Hacienda Malaga, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Kag ang ining upod niya ang backrider nga ginkilala naman sa kay Iljan de Vinagracia E. Salmoren, 16 anyos, kaga pumuluyo man sa inambit nga lugar. Sa pag-investigar sa aton traffic police nga si Police Staff Sergeant Francis Barillo sa La Castellana Police Station, samtang ini nga nagadalagan ang RS nga single nga motor, ini siya dala ini si Reggie kag ginadalagan o kung nagadalagan sa dalan sang Angilita going to La Castellana proper. Kag ini siya ang motorsiklo nag-lost control o kung nagbalang-balang ini ang pagmaniyo sa driver. Kaya ini siya aksyon na Eric nakatugong o kung nakainom ini ang driver kag tunaan sa pagbalang-balang kag na-lost control ini kag natumba ang single nga motor upod ang kasini kag ang driver kag anom kaspan sang simento ang apok sini sang driver tunaan nga nabali ang tuong nga tiil sang driver. Kag didto simited sang aton traffic police nga pagkatumba nakalampos ini ang iyang tiil kag natunaan sa pagkabali sini. Kag gindali-dali man dala sang local rescue sang La Castellana rescue unit sa rural health unit agud madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Ini karon ang driver nga si Reggie gin-transfer man sa ospital sa Bacolod City agud madapatan sa pagbulong ang iya na agom nga injury sa tiil. Report live gikan diri sa Banwa sang La Castellana para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor sa imo sing report live dira sa La Carlota City. May gabi dira sa kay Maninay Nene Fi Campaniela. Always ka nagapaurok-urok gid pamati
sa programa sang iya sininga ihado. Wow. Si Herlinda Villanueva, ginatamyaw lang ni Dax Solis, happy listening lang. Walk, I mean, Action Eric, isa lang katawag sang grupo Inumana. Wow! Muna galing meaning sang walk. Isang tawag sang grupo Inumana. Wow, party. Muna galing meaning siya na. Sakto ka bye-bye na ni Boss Larry Concepcion, idol. Nasa Walk Boys. Hindi ka magsiling ka si Larry Concepcion, membro man sang Walk Boys. Tamiya ko na pamilya ko sa Barangay Araala, Carlota City, pamilya Samiliano. Watching from Bahrain, Rima Samiliano. Watching live from Iligaran, the town that never sleep. Muy puerti, June Rose Rolga. Albert Tanchado Kaloy, may gabi. Siling ni Maninay ni fake kampanya ti ihado, sign on to sign off. Ba, puerti, Cherry Cagnonoy Duario and Kids, dira sa Maaw, happy listening. Ari ng resulta sang ginahulat sang tanan ho. Lotto Resol. Ay pag-isa may nakakuha sa jackpot price sa 658. O pilang jackpot price sa 658? Sabi nyo pila? 189.4 million. Ay, puwerting jackpot price. Kadaog ka ni Solo, lipat ka sa ngalan mo. Lipat ka pa rilyon mo. Lipat mo pa nga may pamilya ka. Amak mo 189.4 million pesos ang jackpot price sa 658. Ay, puwerti, no? O, resulta, 38, 34, 23, 50, 58, 33. Again, 38, 34, 23, 50, 58, 33. Resulta sang loto, 649 jackpot price, wala sa mga nakakuha, 15.8 million pesos. Resulta, 649, 48, 436, 46, 18, 3. Again, 48, 4, 36, 46, 18, 3. Resulta naman sang loto, 642, ang jackpot price, wala sa mga nakakuha, 32.8 million pesos. Resulta, 642, 23, 15, 3, 11, 22, 40. Again, 23, 15, 3, 11, 22, 40. May gabi dira sa kay John Roberto Nanet Delioso Sr. Tami ako dira si John Rel Taratara. Nagapamati siya mong alin kay John Rel. Si John Rel Taratara. Agad mo na siya kapamati sa ito, no? Sige, salamat, gid. Sa kay Elms Derla. Nagapamati kay Elms Derla. Napaurok-urok si Elms Derla. Night Patrol man ang isinigina. Pamatian. Parente ko sa Masyenda, Villa Amparo, Barangay Maaw, Bago City. Kinatamyaw ka mo, halin kay Jordan Montorio, sang Santa Rosa, Laguna. Ayos! Magabalik kita when we come back, balik ang report ni Action Jam. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
piana. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato nga pagpangalagad, may gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family. Nagapaurok-urok sa ato sila pagpangalagad, Tamya Komandira, Action Eri, kabay pa madayon ang fiesta sang Valladolid, Pebrero 28 kay Damo Gahambal, na tungod sang coronavirus. Ay, tuod na, no? Hopefully, madayon ang fiesta sa Valladolid kay subong ang mga pula fiesta, bala, mga festival, daw wala anay ginapanugutan sa DILG, no, ang mga banwa, ang mga syudad, ang mga probinsya, even ang mga charter kang mga full fiesta sa barangay, pero sa DILG daw kansilado, pero ito depende, no? Depende na kung may mga ara ya biktima, kung wala man tuloy ang kasadyahan, no? Sige, balikan ta si Action John Diaz sa kompleto ng detalye sa ang iya sining headlines. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action John, please come back. Balikan ta si Action John Diaz sa ESN Special Com. Action John.
Actually, Rick, nagpatigay sa bypass operation ang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, siniginamang hapon, along area dra sang Purok, Kapawa, Barangay Punta Taytay, Surad sang Bacolod, kung sa rin sa Madrid kalalaki. Kinakabi kinig sa mga kapulisan nga high value target, ang ilan naman nga dakpan action, Rick, sila naman nga bypass operation, sa mismo sa mo sina nga lugar, kag na-recover ang kapit 332,000 ka pesos na balor naman sa ginasuspect Juan Shabu. Ang ilang three subject ang ginkilala naman kay John Mark Gabalayo, 32 anyos, isa sa tricycle driver. Na iba na recover kay ina ang 17 tanan ka mga palabak sa say sa suspected Shabu, pero na-recover pagid nga tatlo o pito rather ka madlag ko sa say sa suspected Shabu kapilaman ka mga drug paraphernalia. Previously, arrested ko siya. Then, naka-base siya sa plea bargaining. And, sa siya nakakuha siya. Then, mula, nabalik na naman. Okay. Baligya naman siya. Pero sir, ang gradan sa lugar ka baligya or sa kupit ng bilo ka ba ko? Tingnan siya, barangay 16. Originally, dire na sa nagkuhan. Pero parang hindi siya tawag diri, halata nga gabaligya. Ito sa girlfriend niya, nag-start niya sa Punta Taytay. Okay. Pero ang siya nag-supply diri sa ma-consider ng small time supplier muna. Yes, kaya mukha mo lang ang ginawag niya. Okay. Mahulog pa sila sa mga bagay. Gusto ko profit pa sa inyo, sir, naging identify man kung di niya kinakuha. Well, ang allegation niya, kinatawagan na siya sa taong rin, tapos kinatapiklat lang po sa diin, pero kinacheck natin ang mga deposit slips siya. Wala ka rin ginakuha natin. Gina-check ang background. Kaya ang iba niya priyado daw official sa business. Okay. Pero sa anong kategorya ni Sir Man? Actually, high value na siya considering nakuha natin sa spot at 5 grams. So, HPP na diba? Then, previously arrested siya. So, ba't yan si Police Colonel Henry Villas, ang City Director, of course, sa Bacolod City Police Office, kaysang nag-tindog anay subong team leader sang City Drug Enforcement Unit Action Erica. May malawan ining subject noong nadakpan ini sa tinaligtan niya 2018 bangod man sa kaangay ng kaso apang bagod jutay ang kundi amo na pinakadakong volume sa illegal nga droga na nakuha gikan siya posesyon sa gikasasi ng bypass operation. Naka-apply ini for pre-bargaining agreement, of course, dito 2019 particularly na bulan sa Mayo sa inisa na hilway naman gikan sa prisuhan. Then, balik na mapresuhan, ining si Gabalayo, pasakasang kaso nga paglapas sa lagi, nga nagtumili sa pagbaligya kag pagupot sa illegal nga droga. Sa dugang pag-ibig, isa man bypass operation ang ginpatigayon sa mga kapulisan sa police station number 4 along area naman sa Dalan Rizal, Barangay 26 Surad sang Bacolod, kaya nadakpan rin kilala naman kay Romeo Alda, 49 anyos, residente mismo sa sinadra nga lugar. Na-recover dari kay Alda ang 5 tanan ka mga plastic sachet sa suspected Shabu. Tanan kinabalubanta nagabalor 18,000 ka pesos. Pangutini, mayara naman sang estimated weight nga nagasobra naman sa 2 ka gramos action erika. So naman diri sa nga mga kapulisan ini nga dakpan sa tumagali dakpan 2,000 sa dos sang kaangay man nga kaso na paglapas sa lagi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upot ng illegal nga droga. Ini na hilway ang Selector 2013 kag gin-monitor naman sa aton nga mga kapulisan kanabeduan. Ngayon naman gali ang libat ka nagbaligya sa illegal nga droga. Pila na kapag nakaligad, ilan pa dahil nila nga gina-monitor, ginatempt naman nila nga madatpan ini nga subject apang matulutan log ang sunod kag ini naman ang nakapalagyo. Apang karon nga dati, naubos yun ang iya buenas, kanadakpan sa mga kapulisan sa police station number 4. Kag ini naman ang tanana pasakasan sa mga paglapas sa lagi, kanadili sa pagbaligya sa pagupot isang iligal na droga. Talsagikan naman sa Matolang, nagdibaw sa Bacolod Action John Diaz. Una po sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan sa imo sa report. May gabi nila kay Marcelino Magalay Jr. Action Eric Cristalisay, dayon ang charter. Daw sa wala lang nga may coronavirus. Naomi Focoda, mayong gabi. And naman kay Jasmine Ginuel Jinky, Shaton, Dumaguete City. Happy listening. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining amaron Action Night Patrol Program. Martes nga edisyon. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Miyerkules. Same time, same station. Aton sining nga mga patrol yun at reporters in action nga nagpalagad. Kami Stephen Presquito, Percival Bidamor, Roger Gutib, of course Action John Diaz. Nanikaraw atong nga piloto sa Patrol 3 na Mara Patrol News Center Action on Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sudan Sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Pilacanas ng Batang Suway, Back to Back Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong. May gabi dira sa kay Lani Hinsoli Vergara. Nagpaapas kang nagpalagas pa. Ako naman si Action Eric Magunan sa linga Diyos, amigos. Hasta la vista yung mga lipat antes magtulog. Magpangamuyo. Sa inyo si papangamuyo. Dala kami. Dala ako. Dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon